Our Hiligaynon word for the day is balhin. Balhin. When we say balhin, that means change, alteration, transformation, transfiguration, or transmutation. It also means to change, alter, or become different from what was before, transform, transfigure, transmute, metamorphose, and transmogrify. Nagbalhin ang iya dagway. Nagbalhin ang iya dagway. That means his form or figure changed. Nagbalhin ang iya dagway. Magabalhin gid ang duag sang imo bayo kon maulanon. Magabalhin gid ang duag sang imo bayo kon maulanon. The color of your shirt or your jacket will change if it gets wet with rain. Magabalhin gid ang duag sang imo bayo kon maulanon. Indi mo pag-ibutang ining bino sa init, kay basi mabalhin kag matahaw. Indi mo pag-ibutang ining bino sa init, kay basi mabalhin kag matahaw. Don't place this wine in the heat, for it might change its flavor and lose strength. Indi mo pag-ibutang ining bino sa init, kay basi mabalhin kag matahaw. Dili ninyo pagbalhinon ang amo nga pagbulut-an. Dili ninyo pagbalhinon ang amo nga pagbulut-an. Don't change the law or don't alter or modify the provisions of the law. Dili ninyo pagbalhinon ang amo nga pagbulut-an. And that is all about our Hiligaynon word for the day, balhin. Balhin. If you learned something new from this video, please don't forget to click like, leave a comment, and subscribe. Moreover, you might also want to watch the next video on the screen. Maraming salamat, thank you for watching, and see you in the next video.